Bombo Business News. Ginpanginwala sang San Miguel Corporation nga nag-atras sila sa plano nga 7.8 billion pesos nga Boracay Bridge nga magaangot sa Boracay Island kag Katiklan sa Aklan. Suno kay Ramon ang chairman kag CEO sang San Miguel Corporation. Wala sang kamatuoran ang balita nga nagapagwa nga nag-atras ang iya kumpanya sa amo nga proyekto. Ini matapos ginpahayag ni Aklan Governor Jose Enrique Miraflores sa isa ka stakeholders meeting sa isla nga nag-withdraw sa kontrobersyal nga bridge siang. Nahibaluan nga ang proyekto nga gintugyan sa San Miguel Corporation pinaagi sa iya infrastructure arm ang isa ka public-private partnership kaupo ng Department of Public Works and Highways. Plano sini nga magtukod sang 2.54 kilometers nga taytay kag dalan para sa salakyan, pedestrian, bisikleta kag utilities. Madamo man ang nagakontra sa proyekto, lakip na mga boatmen, environmental groups kag iban pa nga sektor bangod sa epekto sini sa marine ecosystem sang Boracay kag ang pangabuhian sa mga residente.